Kautoran mayong adlaw sa inyo tanan. Ari naman kita magapadayon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga makita sa Hebrews chapter 11. Sasawon nakon ang 1 pagkadto sa 3 kag malakton kita sa 6. Kag diri nagasiling ang pagtuo amo pagsalig sa mga butang nga aton ginalauman, ang kasiguruhan sa mga butang nga hindi naton makita. Tungod sang ila pagtuo, ang mga tao sa una nga mga panahon ginapakamayo sang Dios. Tungod sa pagtuo, nahampan naton ang kalibutan nga gintuga paagi sa pulong sang Dios. Gani nga ang mga butang nga sarang makita nahimo ikan sa mga butang nga hindi makita. Kag ang bersikulo 6 nagasiling, wala sing tao nga makapahamuot sa Dios kung wala sing pagtuo. So ang sentro sa aton pagpamalandong siningit yon nagasiling ang pagtuo dira sa Dios. Atong tanawon nga sa bersikulo 1 nga akong ginbasa, gin-explain dira ang ginasiling nga pagtuo. Ang pagtuo amo nga ang isa ka tawo may hugot nga pagsalig sa Dios sa mga butang nga iyang nalauman nga babaton bisan sa wala pa niya makita. Kung sa aton pa ang tao may pagtuo, kung may hugot siyang pagsalig sa mga butang nga ginhambal, ginpromisa sang Dios nga iyang igahatag bisan sa wala pa niya ini makita. Kita nga mga tao sa sining kalibutan, mayara kita nga mga expression na siling to see is to believe. Matuo na lang kita kung may makita. Pero ang ginasiling niya sa Bible, bisan wala naton makita, kung gisaad sang Dios aton saligan sing hugot nga inaaton mabaton kay man ginhambal sang Dios nga iyang ihatag sa aton. Amo ina ang ginasiling nga pagtuo. Ang pagtuo nga ginahambal nga tudlo sa aton sang Bible, hindi ini pagsalig kay bisan sinula nga tao aton saligan. Ang ginatudo iya sa aton ang dapat naton nga saligan kag aton gid mabaton ang iyang gisaad, amo ang pagsalig o kon pagtuo dira sa Dios. So hangkat kita sa balaan nga kasulatan nga dapat kita magsalig sa Dios. Kaya ang Diyos kung maghambal, iya ginatuman. May mga tao nga mga maayo nga ginatuman Manila, ginagnambal. Pero kung kagaysa, may kaluyahon gyapon tungod kay kita ay nagkakalipat. Gisaad naton ihatag karon nga adlaw, pero nalipatan naton kag wala naton mahatag. Pero ang Diyos iya, kung magsaad, iya gid ina ihatag 100% kay ang Diyos iya wala nagakalipat. Kung ano ang iya ginhambal, dapat nga aton saligan nga iya gid ina gihatag sa aton kay ginhambal ginsaad niya. So ang object sang aton pagtuo ara sa Dios, hindi kay bisan kay sinulang. Magtuo kita sa Dios. Kay kung magtuo kita sa iya, ang tanan niya isaad sa aton, bisan wala naton makita, iya ina igahatag sa aton. May mga ginatudlo ang Bible nga mga maayo nga bagay nga ginsaad niya, pero wala pa naton makita. Ang ginmensionar din nga mga katawhan sang una, ilagid ginsaligan e ginhambal sang Dios, bisan wala pa nila makita. Amo man kita sinasubong. Ang aton nakita nga mga bagay diri sa kalibutan, ginatawag ina nga umalagi lamang nga mga bagay.
Pero ang ginasaad iya sang Dios sa aton maayong mga bagay nga wala iya nagakadula katulad pananglitan. Ang Dios nagsaad sa aton nga ngaton lawas nga madinulunton, ilisan niya sang lawas nga hindi madunot. So wala pa naton nina makita. Ginatawag na sa Bible nga glorified body, mahimayaon nga lawas. Ginpromisa pa lang niya ina. Nga hatagan niya kita sang lawas nga hindi mapatay, hindi madunot, lawas nga hindi wala nagmasakit, kag lawas nga magaupod siya sing wala sing katubtuban dito sa langit. Inang tanan ginsaad lang sang Dios nga inghatag pero wala pa naton makita. So anong buhaton naton kay ginambal niya ina aton nga saligan. Kaya ang Dios iya masaligan. Kung ano ang iyang ginpromisa gihatag sa aton, iya gid ina igahatag. So ang lawas subong aton angkon ginatawag niya nga lawas nga madinulunton, madunot, mapatay, nagabalatian, ginagutom. Pero sa tion sa pagkari ni Kristo, agini ginhambal niya sa naunang Korinto kapitulo 15, ang lawas nga madinulunton, ilisa niya sang lawas nga hindi na madunot kung sa aton pa hindi mapatay, kag hindi naman wala naman nagmasakit, wala na gani ginagutom, mas maayo nga lawas ang iibulo sa lawas naton nga naangkon subong. Inang tanan ginsaad sang Dios kag wala pa na naton makita kag may eksperyensya lang naton nina sa tion nga magkarinas Kristo kag banhawon niya ang lawas naton kag ilisan sang pinakamaayo nga lawas. Amo ina nga nagsiling ang Bible nga dapat kita magtuo kag magsalig sa Dios bisan sa mga butang nga ginhambal niya nga wala pa naton makita, kay man ang tion magaabot nga ang tanan niya ginsaad iya gid na igahatag sa aton. So nagasiling ang Bible, kung wala sing pagsalig dira sa Ginoo, hindi kita makahatag sing kalipay sa iya. Kaya gusto niya nga ang tanan niya ginhambal bisan wala naton makita, aton lauman nga aton ginina maangkon tungod kay iya ina ginsaad sa aton. Karon ang ginasiling nga pagtuo nga ginatudlo sa aton sa balaang kasulatan, aton lamang ini maangkon paagi sa aton nga pagpamati sang pulong sang Ginoo. Ang pagtuo mag-abot sa mga tao paagi sa pagpamati, pagpamalandong sang pulong sang Dios. Kag ini ang nakita sa Roma kapitulo 10 versikulo 7. Siling ni San Pablo, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang mga pulong sang Dios nga nagahambal na nungod kay Ginoong Kristo. So ang aton paghimuon gali, agod nga ang pagtuo mag-aabot sa aton mga kabuhi, dapat kita magpamati sang pulong sang Ginoo nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Dapat magmaabdi kita sa pagtuo. Kaya ang aton mga mabatian nga pulong sa Dios magasulod sa aton kabuhi halin sa aton paagi sa aton mga dalunggan, magakadto sa aton huna-huna, pagpamalandungan naton maayo, mag-abot sa aton tagipusoon, kag dira tipigan naton ang pulong sang Ginoo. Kung nina aton buhaton ang inasiling nga Dios nun nga pagtuo mag-aabot sa aton mga kabuhi. So ang pagtuo mag-abot sa tao paagi siyang pagpamati, pagpamalandong sang pulong sa Dios nga amo ang balaan nga kasulatan. Kag ang pagtuo sang tao katulad sang kahoy. Ang kahoy o kon ang tanom, dapat nga pagtanom ka imong habukan ang puno niya, butangan sang maayo nga dota, butangan sang abono, bunyagan mo ina nga tanom magatubo sing maayo.
amo man ina ang aton pagtuo. Ang aton pagtuo nagasugod sa gamay, kag ini siya dako nga mga dako tubtob nga maghamtong ang aton pagtuo dira sa Ginoo. Si Jesus Christ and diri pa siya sa duta, nagapanudlo siya sa mga naglain-lain nga mga tao, bisan pa ang iyang mga followers, apostles, mga disciples, ginatudloan ni Jesus Christ. Kagkadamo, makita naton sa Balang Kasulatan nga si Kristo nagasiling sa ila, kung may pagtuo kamo katulad sa kadako sang liso sa mustasa, mahimo ninyo ang dalagko nga mga butang. Bisan pagani si Kristo nagamit nga kung may pagtuo kamo siling niya katulad sang liso sa mustasa, masugo ninyo ang bukid balhin dito sa dagat. Ginatudlo niya ina tungod kay nakita ni Jesus Christ na bisan pa ang iyang mga apostles hindi makahimo sang dalagko mga butang nga ginapahimo sa ila tungod kay kadyutay sang ila nga pagtuo. Pero parehas man sa aton, ginambal na nako ng pagtuo nagadako man. Nga nagadako katulad sang liso sa mustasa, pero magatubo siya kag magadako. Okay. Isa kation, nakita ni Kristo ang kaluyahon sang iya mga apostles. Ang nakita ni Kristo nga kaluyahon sa ila, ari man nga kaluyahan sa aton subong. Pulo parehas man kita sa ila. Silin ni Kristo sa ila, sa iya mga apostles, hindi kamo makaalagad sa duwa ka agalon. Hindi kamo makaalagad sa manggad kag sa Dios. Dapat isa lang. Ginatudlo ina ni Kristo tungod kay ang iya mga apostles kadamo sa gina-entertain nga problema sa ilang mga kabuhi kabangdanan nga hindi sila makaalagad sang Dios, sing mabakod maayo nga klase sa pagpangalagad kay kadamo sang ila palaligban sang ila kabuhi. Kag ginmensyonar ni Ginoo Kristo kag gini makita sa Mateo kapitulo 6 alin sa 25 tubtob sa 34, nagsiling si Kristo sa iyang mga apostles, nya nga ang magpalibog gid kamo maayo, nanungod sa ang inyo kinanglanon, nga magpalibog kamo nga nagasiling, ano ang akon nga pagkaon, o kung ano ang akon ilimnon, o kung ano ang akon ibayo sa akon lawas. Ang ilang napaligban, ang ilang pagkaon, ang ilang imnon, kag ang ila bayo. Kag siling ni Kristo sa ila, tanawa bala ninyo ang mga pispis nga gagmay. Sila nagalupad, ginatipan sila sang Dios. Siling ni Jesus Christ, hindi bala mas importante kag labaw pa kamo sinang gagmay nga mga pispis. Ang siling ni Kristo sa ila, o kadyutay sang inyo pagtuo. Ang nakita ni Kristo, tama kadyutay sang ila pagtuo sa Dios. Kag ginsiling na kon kaina, ang ilang kaluyahon ari man na sa aton. Kadamo sang aton ginapaligban, kag aton palaligban amo ang pagkaon, ano ang aton nga imnon, ano ang aton ibisti, kag ginghambal sang Dios sa ila, kag amo ning mensahe niya sa aton, sila niya kadyutay sang inyo pagtuo. Kag gingamit pagid ni Jesus Christ ang mga bulak na nagtubo sa mga kadutaan. Hindi gani bulak nga ginansagod naton kundi mga wild nga mga kabulakan. Gintudlo ni Kristo sa ila ang mga bulak, kag nagsiling si Jesus Christ, tanawa bala ninyo ang mga bulak. Tama sa ila katahom, pero ini mga bulak malaya, kag sunugon malang hindi madugay, malaya lang ni sila. Siling ni Kristo, hindi bala mas importante pa kamo sa sini mga bulak. Siling niya si Haring Solomon, ang pinakaalam kag mangaranon nga hari,
bisan siyang manggad, wala siya makabayo, makasuksok sing bayo, katulad katahom sa sininga mga bulak, kagagsupo ni Kristo amo gyapon. Sininya sa iya mga apostles, kadutay gid sang inyo nga pagtuo. Kung ang Dios nagatipan sini nga bulak, nga dugay-dugay malaya man lang, nga hindi wala silin Kristo mas importante, mas mahal pa kamo sa sini nga mga bulak. Kagina nga mensahe dapat huptan man naton nga katulad man kita sa mga apostles, damo ang aton nga napaligban para sa aton mga lawas, kag ang aton pag-alagad sa Ginoo daw medyo may sablag na, kaya man ang problema na lang palaligban, amo na sagi naton huna-huna. Kag ang pasalig sa Ginoo, kung ining mga bagay katulad sang pispis, sining bulak, nya importante pa kamo sina sa ila. Kung ginaatipan, ina sila sang Dios, mas labaw pa nga atipanon kita sang Ginoo. So nakita sang Dios, katulad sang iya manakita sa aton, sa iya mga apostles, mayara sila ng natawag ni Kristo. Tama kadyutay sang ila pagtuo. Kag in-encourage sila ni Kristo, in-challenge sila, niya kung may pagtuo lang kamo, katulad sang liso sa mustasa, mahimo ninyo ang dalagko ng mga bagay nga ginapahimo sang Dios sa inyo. So importante ang nasiling nga pagtuo, kay hindi kita makahatag sing kalipay sang Ginoo kung kita wala sing pagsalig dira sa iya. So halin sa gamay nga pagtuo, makita man naton ang nasiling nga dako nga pagtuo, great faith dira sa Ginoo. Maghahatag ako sang isa ka sugilanon halin sa Bible, nanood sa dako nga pagtuo. Si Kristo sa tong panahon nga diri pa siya sa duta, nagapanlakatan siya upod sa mga katawhan, iya mga disciples, iya mga apostles, mga followers, kundi si Kristo magkadto, nagaupod sila nga nagapanudlo sa mga tao. Pero may isa ka ginatawag nga Roman officers, soldado ni siya. Kag ang iya nga sulugoon, pinalangga niya nga ayo nga sulugoon, daw mayo ni siya nga klase sang officer sang soldado, kay palangga niya ang iyang mga tao. Sulugoon niya, palangga niya. Nabala niya si Kristo, nagpakadto sa Capernaum. Nang nagkapasulod na si Kristo sa Capernaum, ginsugata sining Roman officers, sining soldado. Kag sa pagsugatanay nila, nangayo ining Roman officers kay Kristo sa bulig. Siling niya kay Kristo, ang akon pinalangga nga sulugoon, nagabalatian, hindi nakahulag, grabe gid ang iya nga balatian, daw dali na lang siya mapatay. Kag ang request niya kay Jesus Christ, niya puligi na ang ako, agod nga mag-ayo ang akon nga sulugoon. Siling ni Jesus Christ, okay, magaupod ako sa imo. Ang siling sang officers amo ni, Ginoo, hindi ka na lang magpalibog upod sa akon, kay daw hindi ako takos nga magpaupod pa sa imo pagkanto sa akon balay. Nag-request ang Roman officers kay Jesus Christ. Niya, Ginoo, ihambal lang nga mag-ayo ang akon nga ulipon, sulugoon. Kay kung ihambal mo lang nga mag-ayo ang akon sulugoon, mag-aayo na siya kay ang imong pulong may power. Pagkapirti ni Kristo, ginbalikid niya ang mga followers nga nagasunod sa iya. Kabalo ka ano siling ni Jesus Christ sa ila? Siling ni Jesus Christ, wala ako makakita halin sa mga katawhan sang pungsod sang Israel nga may pagtuo katulad kadako sang pagtuo sining Roman officers. Kung sa bagay, hindi ni siya Hudiyo, hindi ni siya nga tao Israelinhon. Kung ikumparar mo tani ang may dako nga pagtuo, ang mga Hudiyo o kung Israelinhon, kay amo ni silang mga tao nga ginpili sang Dios, pungsod nga ginpili sang Ginoo. Iya ining katawhan.
Pero ang siling ni Kristo, sulito nakon, wala si Kristo makakita sang pagtuo halin sa mga katawhan sang Israel katulad sang pagtuo sining Roman officers nga hindi manggani Romanhon. Ang ginsiling ni Kristo sa iya, puli ka, siling niya sa Roman officers. Suno sa imong pagtuo, magaayo ang imong nga ulipon. Pero ang maathag akong direklarohon amo, ang paghambal ni Kristo, nga tama kadako sa iyang pagtuo, mas dako pa ang pagtuo niya sang pagtuo sang mga Israelinon o kon mga Hudiyo. Bisan pagani iyang mga followers, wala makatupong sang pagtuo sining Roman officers. Nakita niya sa pagtuo sa iyang mga apostles, daw liso lang sa mustasa kagamay. Ang nakita niya sang pagtuo sining Roman officers, tama gid dia kadako nga klase pagtuo. Nga makasiling kita mang panaton nga tama kadako siyang pagtuo, kay nagasalig siya nga ang pulong ni Kristo, kung maghambal ng Kristo, maayo ang iyang ulipon, maayo gid, sigurado 100%. Kag siyang iya paghambal sina, nagbalikid si Kristo sa mga tao nga nagasunod sa iya, siya wala pa ako kakita sang pagtuo gikan sa mga Jewish people, sa mga Israelinhon, katulad sang pagtuo sini nga tao. So aton ini tanaw nga duwa, may ara nga pagtuo nga gamay, may ara man iya nga dako nga pagtuo dira kay Ginoong Kristo. Pero bisan ano pa kagamay sa aton pagtuo sa iya, ginabaton ni na Kristo kag nahangpan ni Jesus Christ nga ginasiling nga pagtuo, bisan gamay lang pero nagauswag, nagatubo ini, depende sa aton nga pagsagod, pagpangamuyo, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pagtuman sa iyang mga inasugo sa aton. So ang pagtuo halin sa gamay, nagatubo man siya nga daw kahoy nga nagatubo. So ang labing maayo pa sa aton nga mga anak sa Ginoo, dapat nga aton pagtuo hindi magpabilin nga gamay. Isa ka tuig gamay mangyapon, duha ka tuig tudto na 20 ka tuig ang aton pagtuo tama mangyapon kaputot. Way gid nagauswag. Nagapaabot ang Dios ang aton mga pagtuo, nagamat-amat bakod, nagabakod adlaw-adlaw suno sa aton mga eksperyensya sa aton pagpangabuhi upod sa Ginoo. Kinagasalig siya adlaw-adlaw, nagapangamuyo kita, nagatuman sa iya mga ginapahimo sa aton, kag paagis na sa bulig sang balang espiritu, nagatubo, nagauswag ang aton pagtuo sa iya. Ang aton pagtuo magaabot ini sag nasiling mature o kung magahamtong na siya. May ara nga pulong nga perpekto, o gamito naton ang perpekto nga pulong, ang pagtuo magaabot ni siya sa stage nga mangin perpekto na siya o kung mangin hamtong na siya nga pagtuo, mature faith dira sa Ginoong Hesukristo. Okay, tanaw naton ang kabuhi ni Abraham. Si Abraham bantog sa Old Testament. Siya amo ang amay sang pagtuo na record sa Bible. Kag siya amo ang amay sa mga katawhan Israelinhon. Tanaw naton ang iyang kabuhi. Kag makita naton sing labing matag paano nga halin sa gamay, tubtog nga nagdako ang pagtuo ni Abraham. Una, sunod sa ginahambal sang Bible halin sa Genesis, kung basahon nimo ang madamong at chapters, chapter 12, pagkadto sa 22 sang Genesis, makita ni Mudra ang bilog nga sigilano na nungod sang kabuhi ni Abraham. Si Abraham, isa ka tawo nga gintawag sang Dios kag ginsaadan nga magabata siya sang bata nga lalaki. Kay man tigulang na sila, tinigulang na sila, wala pa sila bata. Nagabot ang tion,
nga ang ilang pagtuo sa ginsaad sang Dios medyo naghalog. Gulang na sila, wala pa mangyapon magbata sunod sa ginsaad sang Ginoo. Ang asawa mismo ni Abraham, si Sarah, nagsiling kay Abraham, sige, upod na lang kamo sang aton helper, agod magbata, kag ang yang bata mangin aton bata. So ang iya asawa nagpangabay, nga gamito na lang ni Abraham ang ilang timbang, ilang helper, agon makabata sila. Hindi inaamo ang plano sa Ginoo. Okay, sa sina nga tion, makasiling kita nga ang ila pagtuo nga duwa, hindi pagidhugot, tama pagidkalog. Kay nagduwa-duwa sila sang ginaad sang Dios, kag ila na lang buligan ang Dios kay base hindi man kabalo magtuman sa ingin saad. Okay, nagbata sila sang timbang, si Ismail ang ngalan, pero ang Diyos nagbisita kay Abraham kag kay Sarah. Nagasiling ang Diyos kay Abraham, guwa baladra sa imo nga payag nga inaistaran. Gintudlo sang Diyos ang mga bituon sa langit. Kag nasiling ang Diyos kay Abraham, anawa bala mga bituon, ang imo kaliwat manginamo sina kadamo sa mga bituon. Madamo ang imo kaliwat. Kag si Abraham, ang aton lang pirmi makita, abi naton si Sarah lang ang way nagtuo, kay nagkadlaw si Sarah. Si Abraham paghambal sang Dios sina nagkadlaw man si Abraham. Nagpamalandong si siyang kagalingon. Ano bagay mo sini kay tigulang na siya, nagaedad na siya 100. Kag iyang asawa 90 na. Paano sila makabata? Nagkadlaw si Abraham. Di si Sarah, ang iyang asawa, dito man sa may likod na yon, gapamati gali kung anong ila ginaistoryahan. Sang Ginoo kag si Abraham, ang iyang bana. Pagkabati ni Sarah, nga nagsiling ang Ginoo nga magabata sila, nagkadlaw man si Sarah, duwa na sila nagkadlaw. Siling sang Bible. Examino ni mong Bible sa mga verses siguro mga 17, 18, pakadto sa 20, dra ni mo makita. Nga sila nga duwa, daw medyo nahamuot, nagkadlaw sila, kay man hindi lang magpati nga daw medyo makabata pa sila, halog pang ilang nga pagkilala dira sa Ginoo. So nagsiling ang Diyos kay Abraham, yung nagkadlaw ang asawa mo si Sarah, sobrang kulba man ni Sarah, nagbalibad siya, nyaway ko nagkadlaw, siling si Ginoo nagkadlaw kagid. Ito daw medyo may ara na nga konflikto, kay ila pagsalig, hindi pagid hanuot. So, masiling naton nga tama pa kadutay sa iyang lang pagtuo sa pirmiro nga panahon. Siguro amo man ang siling ni Jesus Christ, ti daw mustasa lang kadako. Kag siyang uli, sang nagsugot na sila nga nagpati na sila nga mabata, masiling naton nga ti nagbakod naman, matamat na bakod. Pero makita mo ang pinakabakod nga pagtuo ni Abraham. Sadtong tion nga nagbusong na ang asawa, nagbata sang lalaki, ginngalanan nila nga si Isaac, ang ilang bata. Kagini nga bata nagdako, sultirito na, hindi pagid kayo hamto nga sultirito na. Ang Diyos nagbisita liwat kay Abraham. Kag ang Diyos nagsiling kay Abraham, Abraham, ang imo bata nga si Isaac, kinanglan ihalad nimo. Kag ang halad sa Old Testament, amo ni siya, ang ginahalad sang una, mga sapat karnero. Ang karnero nga ihalad, ginapatay ina, itongtong sa altar, kag sunugon. Amo na ang nasiling halad. Ang pangabay sang Dios kay Abraham, amo sina ihalad kung sa aton pa patyon si Isaac, itongtong sa halaran, agud ihalad sa Ginoo. Nahangpan ina ni Abraham. Pero sa sininga stage, sa sininga tion, ang iyang pagtuo tama na kabakod, mature na.
perpekto na iyang pagtuo sa Dios. Aga pa naghimo si Abraham, gindala niya ang bata, nagkarga sang kahoy, pagkadto sa bukid sang Moraya, kay dito ihalad si Isaac. Gintipon dito, pag-abot nila, gintipon ni Abraham ang kahoy sa altar, nahimo si altar. Ginkapos niya ang bata, si Isaac. Si Isaac ay managbato, pwede man siya kabato tani. Pero nagpahimuyong lang siya, nagpagapos lang siya kay tatay niya. Gintungtong siya ni Abraham sa laran, kag nagkuha si Abraham sa iyang patalom, kay tanay iya na nga patyon si Isaac, ginpugngan sang Dios iyang kamot, kag nagsiling ang Ginoo, Abraham, nakita nakon ang imo nga pagtuo, ang pagtuo niya himpit na, kay nagtuman siya kung ano ang ginhambal sa Ginoo. So ang pagtuo mature, perpekto na, himpit na ang pagtuo. So amoy na ang ginapaabot sang Dios sa aton, katulad sina nga dagway, siguro subong tama pagagamay sa aton pagtuo, pero magabako din na siya natawag niya nga dako na nga pagtuo, kag sa ulhi mangin himpit na ang aton pagtuo sa Ginoo kung makaabot siya sa nasiling hamtong, mature nga klase sa pagtuo dira sa Ginoo. So ang aton diri makita amo nga ang isa gali kahamtong himpit nga pagtuo amo nga nagasalig ikaw kita sa Dios kag nagatuman. Ang himpit hamtong nga pagtuo nagasalig kag nagatuman sa Dios. Katulad kay Abraham, nagsalig siya kag gintuman niya, wala pang duwa-duwa kung ano ang ginhambal sang Dios sa iya. Kung duluwan naton si San Pedro, isa ka panahon kay mananagat si San Pedro, nagpanagat siya, pero pagpuli nila, upod siya mga kaupdanan, wala gid sila kuha, zero, bisan sa kabilog isda, wala gid. Kag Ginoo nagpamangkot sila, mga anak, may nakuha bala kamo? Silin ni San Pedro, wala gid. Bisan isa kabilog isda, wala. Silin ni Kristo sa ila, sige, balik kamo, iladlad nyo liwat ang inyong mga pukot. Si San Pedro siling, Ginoo, bilog nga gabi, wala kami singkuha, pero tungod kay naghambal ka sa amon, ginsugo mo kami, mabalik kami liwat. Ano makuha naton? Si San Pedro nagtuo kag nagtuman. Sa imong ginhambal, mabalik kami liwat. Nagbalik sila kag nakakuha sing madamo nga isda. So liwat makuha naton ri ang matuod-tuod nga dagway. Ang matuod-tuod nga dagway sa nasiling pagtuo, nagatuo kag nagatuman. Amo gani may kantang nagasiling salig tuman. So makaabot kita sa sina nga stage, sa sina nga himpit o kon paghamtong. Paghamtong na sa aton pagtuo, kita makabalo na magsalig sa Dios kag magtuman kung ano ang iyang ginahambal sa aton. Hindi nga magtuman lang kita sa mga sugid-sugid sa iban nga tao. O sisaon naton kung sino ang naghambal sa aton. Kung aton na masigurado 100% nga ang Dios amo ang naghambal sa aton inasaligan kag aton sundon. Katulad kay Abraham, nagsalig kag nagtuman. Katulad kay San Pedro, siya nagsalig kag nagtuman tungod kay nakilala nila nga ang naghambal sa ila ang Dios. So amo nang silina kung kung sino naghambal sa imo, kay base kung ang imo nabatian, sugid-sugid mo lang sa tao nga hindi matuod, di kabagay nga dapat naton iya sundon amo ang Dios, hindi ang sugilanon nga hindi sigurado nga hambal sa Ginoo. So ang nasiling naton nga pagtuo, kinanglanon man ini sa aton kaluwasan. Kung kaluwasan paghambalan, ang siling sang Bible, magtuo ka kay Ginoong Hesukristo, agod maluwas ikaw. Kagamo man ini nga nasiling ni John chapter 1 verse 12. Nagsiling ang Dios, ang magtuo
kag magbaton kay Kristo, mahimong mga anak sang Dios. So kung salvation kag adoption ang paghambalan ang ginapangita sang Dios, amo ang aton nga pagtuo. Ang magtuo kag magbaton kay Kristo mangin anak sang Dios. So mangin adopted kita nga anak sang Dios. Kag kun kita mga adopted na nga mga anak sang Dios tungod kay tuo kita sa iya, kita mangin manunobli kaupod kay Kristo. So mga anak sang Dios manunobli upod kay Kristo, ang bugtong nga anak ni Kristo. So anong kinanglan pagtuo? Kung magtuo kag magbaton kay Kristo, mahimong mga anak sang Ginoo. So mga kautoran, aton isandig ang aton pagtuo o kon pagsalig dira sa Ginoo. Kay kung wala sing pagtuo, hindi naton mapahalipay ang Dios. For without faith, it is impossible to please God. So ning aton kabuhi nga naangkon subong aton tugyan sa Ginoo paagi sa aton pagtuo kag pagbaton sa iya, kag tapos kita magtuo kag magbaton sa iya, kinahanglan kabuhi kita sa pagsalig dira sa Ginoo. Kaya nagsiling ang Bible nga ang mga matarong dapat magkabuhi sa pagtuo sa Diyos. The just shall live by faith. Madamong salamat.